Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. 54 minutos nakaligad sa tak na alasay sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas konto malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod Action Firing Line nga palatuntunan. Yari kita sa pagpangalagad naton pit sa 11 na kita. Ikaduwang Huwebes sa bulan sa Agosto sining tuig 2022. Action Firing Line. Aksyon Marlon Hinovaya tubtob sa tak na nga alas 9. Kami pa nga opdan ninyo kami. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para man ang tanan, hibalaon taray una ang sitwasyon sa ngatos sa nga tiyempo sa PDMPD with Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Aksyon mayong gabi no, mayong gabi sa aton mga listener sa ari lakat sa aton tiyempo sini nga gabi, Huwebes kita karon, Agosto 11 tuig 2022. Dominante ang weather system naton habagat southwest monsoon nagaapekto dito sa nakatungdan nga bahin sang central kag nabagatnan sang Luzon, sa Kalayaan Islands no. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa atong kapungsuran upod na kita dire Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nagapabilin generally fair weather ang atong nga tiyempo. May pag-uum-guom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang atong kalangitan. May nalaan lang ni siya nga naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob. Dugay ini sang easterlies no? Mapaang hangin nalin sa baybayon sa Pasipiko kag ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang seaboard diri sa iban nga bahin sang aton kapungsuran lakip na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan. Napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin sa napagatnan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado aton baybayon wala kitagil warning advisory kin batak ng Pag-asa na gapabilin lang sa gihapon ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ining aton wave height punto size hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical type. Alas 5:43 sining hapon nagguna 0.0 metro ang kanabawon ang tao magabalos. Alas 12:12 karon sa tungang gabi takos siya 0.8 ang kadalumon. Kag alas 6:04 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak naman ni si alas 5:34 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon Aksyon Marlon 25 hasta 32 degree Celsius o 87 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, manilakat sa aton tiyempo sining gabi. Action Gun sa monitoring mo na may mga lugar diri sa Negros Occidental nga gin-ulan sa mga adlaw? May ara pero kwan daw isa lang to ka thunderstorms advisory. Lantawon tabi, dali lang. Ang dali lang
Negros Occidental. San Carlos City lang Alas 2:52 sininga ogto. Aha. Thunderstorms advisory number 11. Aha. No? San Carlos City. Dason alas 2:18 thunderstorms advisory number 10. Mhm. Sa porsyon sang Kanduni, porsyon sang Hinubaan, no? Aha. Mula na, duwa lang, no? Layo sa aton, no? Aha. Sige, Action Gun. Salamat kay Action Sige, Gun. sige. Salamat, may gabi. Okay. Action Firing Line. Pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental ang ginulan ti San Carlos kag banwasang Kanduri, normal na mala niya nga nagatupa ang ulan sa pila sa ka mga lugar mas mayad-mayad na lamang ini sang sa init na lamang nga init ang ato sa ma-eksperyensyahan baw kasakit sa panit. Action Firing Line. Action Firing Line, Las 6:52, Action Radio Philippine Standard Time. Ang sports world mga ka-aksyon pakig-unong kag gakasubo-subong sa pagtaliwan sang isa sa mga bantog nga ngalan sa patag sang hinampang diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang Philippine sports legend nga si Lydia Di Vega, sino ba lang hindi kilala kay Lydia Di Vega man, magluwas sa mga millennials naton. Daw ay gid man way nila iniya masundan ang istorya sang Philippine sports legend nga si Lydia Di Vega. Ang natabo ti subo-subo nga balita bangod nagtaliwan siya kahapon sa balatian nga cancer sa edad nga 57. Action Firing Line. Si Di Vega mga ka-aksyon ang ginakilala nga most decorated kag beloved athlete. Nagdaog sa madabo-dabo nga mga gold medals sa Asian Games, sa Asian Athletic Championship, kag sa South Asian Games hali 1980s tubtob 1990s. Apat man ka tuig ang antos na Di Vega ho. No, apat man ka tuig ang pagpakik-away niya sa breast cancer. Damo sa mga fans kag pareho niyang atleta ang nagdumdum sa kabuhi kag dungog nga gindala ni Di Vega diri sa Pilipinas. Labi nang ginhatag sa ring contribution sa Philippine sports. Action Firing Line. Firing Line. Di masubo-subo ining adlaw, masubo-subo ining adlaw sa Philippine sports. Rest in peace, Lydia Di Vega. May God's eternal light shine upon you. So condolences kag prayer sa pamilya ni Di Vega. Subong ang social media padayon nga gidagsa sang mga mensahe sang pagpakig-unong. Action Firing Line. Firing Line. Ano ang balita sa bahin sang nasyonal? Ang most wanted person sa listahan sang DILG na nakpan gidman sa mga otoridad sa Banwa sa Maria Aurora, probinsya sang Aurora. Action Firing Line. Ang bag-o ginpahamtang Central Luzon Police Director nga si Brigadier General Cesar Pasiwen, nagkilala sa ring most wanted ni nga si Reynaldo Caseria, 53 anyos. Isa ini ka mga nguma kag naging subject sa mandamiento de arresto nga ginisyo ni Judge Enrico Voltaire Rivera sang Baler RTC Branch 91 ang kaso simple malang pagpatay o kon murder. Action Firing Line. May padya mo 140,000 ka pesos nga ginahatag sa informante ay banpakudtaning ang mga most wanted pati na ang bisan hindi most wanted basta may ginatubang kaso kag may warrant of arrest dapat pang sikupon na sila, dapat pang dakpon kag presohon. Action Firing Line. Ano bagid ang isa katanalupandon nga balita sa bahin sang nasyonal ari? Ang Sugar Order number 4 gintawag sang Malacañang nga illegal. Amoning Sugar Order number 4 nga nagamando sa pag-import sang 300,000 metric tons nga kalamay, 300,000 metric tons mga kaksyon kadamo-damo kung tani ko madayon ni. Action Firing Line. Ari gini siling ko gini ang hambal ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. May investigation na nga ginahimo
angot sa unauthorized, hindi otorisado nga pagperma sa dokumento nga nagamando sa importasyon sang sining 300,000 metric tons nga kalabay. Action firing line. Bisan pa nga may ara gin-import na nagligad nga bulan sang Mayo. Ti amo ni, ha? Nami gud kun tani kun sinong tawo kun opisyal bla nga mapabatud-an nga naghimo sini kung malakayang na mismo ang nagtawag nga illegal kung ako sini kwaon ko ning dokumento mo nga ginpermahan bla kag ilupot sa sungad sang tawo ni nga nagmatumato ya perma. Action firing line. Firing line. Sino nga persona nga kung pamatian tang report nagligad nga adlaw angot sa plano nga importasyon daw piyapuhugig ko mo, no? Gina-finalize na kunong plano mo. Oh, sulumpaan ka makagalaba, illegal gle. Action firing line. Kabalo naman kabuguro kung anong ahensya o kung departamento ang hara-hara daw ido bala nga nagahagal. Gahara-hara kag daw halos mapagkadasma permesang bura sa ilang sining baba kung importasyon ng istoryahan. Action firing line. Firing line. Bao kung sino ka man nga opisyal o kung tinuga ginatumod sa nga plano nga importasyon, kabay pa kung magpangilat bla, unahon kay go. Action firing line. Firing line. Naman ang ginasiling mga kaksyon nga may ara ti gaba ti man kag berisimo. Pilagi lang ganaron nyo na sa importasyon. Ano gid ang ara sa likod sang importasyon di lang sklamay kundi iban pagkisiling nga mga produkto mga kaksyon. Why na kamumay na pamisaran iban nga pabaagi na haw kung paano ta pasang karon kag pasalugon ang lokal nga produkto naton diri sa Pilipinas. Action firing line. Wala pa puno ang inyo sa dibulsa. Sanghala kakauti sa kaban sa gobyerno. Action firing line. Ano ang ma-say ninyo diri? DA kag SRA. Ang palasyo nagasiling, this resolution is illegal. Ang chairman sa Sugar Regulatory Board, no? Ang chairman sa niya, mo mismo sa Presidente Ferdinand Marcos bilang chairman ng hambal ni Cruz Angeles. Si Marcos amo na yan nagatalana sang petsa sa anuman nga mga meetings kag nagakonvene siya ang chairman mo. Siya nagakonvene sa Sugar Regulatory Board kag sa agenda CD. Pero wala gali sang meeting nga gin-authorize ang presidente o kung gin-authoriza nga resolusyon baw kahuluya. Action firing line. Kung sino man na ginatumbod nga tao nga nagmatumato, sir, halin ka na lang da sa imo sa na ginapungkuan nga pwesto. No? Pahuway ka na lang sa banga, magpahulom ka kag magpalumot. Action firing line. Firing line. Sakay Presidente Marcos naman, Mr. President, no? Please, padudlaagin sang mayad-mayad, hanuta sang kaso kon may dapat gin man kasuhan da. Kaya mati illegal ang ginimo nila. Isa ini kadako nga insulto. Nga may ara gali nga bato-matong opisyal, why ni sang respeto si mo? Action firing line. Aber, gamita ang ginatuwag nga kamay na bakal. Kung sinugid man ang may salabton sini. Ang maayaw nga himuon sa iya mga kaaksyon bubuan mo. Siyang pulo kasako klamay bilang lawa siya para manudla. Action firing line. Kag para mamurag-muragan ka magasiling sa iya kagulingon. Nga sala galing ginubra ko. Halong na. Halong sa sunod. Kay base kung may ara si iban pagid nga mga tawo da, hindi lang isa, duwa, tatlo nga nagmatumato sini. Action firing line. Firing line. Otok importasyon. Ano ba ginibasa ni nga balita sa bansang nasyonal? Are kautianay nga balita. No? Kautianay nga balita. Ang resolusyon nga nagaduso sang investigasyon sa ginaaligar overprice, sobrak mahal, kag outdated laptops nga ginbakal sa nga Department of Education kon
DepEd paagi sa DBM Procurement Service ining PSDBM la gin-file sa Senado ining resolusyon. Action firing line. Si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nag-file sang Senate Resolution number 120 parang ausisao ng isyu. Ngagin bulgar una sang Commission on Audit o CONCOA. Ang procurement process pinutos din sa mga problema sang deficiencies, irregularities, kag korupsyon. Action firing line. Resulta siri ang gobyerno nagakaputo sang dako. Dako nga kadkadadya kuntan pwede pa na magasto sa iban nga mga programa kag proyekto labi na sa edukasyon. Pero baw, di gid madula-dula ang kakaraw-kawan sang kamot sang pila ka mga ara mismo sa gobyerno. Action firing line. Firing line. Ang korupsyon sa public procurement hindi lamang kawadon sa kwarta sa gobyerno, kundi nagapahuyang man na sa kalidad sa ginatawag nga work or services nga ginahatag sang gobyerno sa mga tao. Sa saning kaso niho, ang inigo dire amo ning mga child learners. Ti kung basihan tang COA report mga kaakson, ang DepEd nagplaster. Ang DepEd nagplaster sa presyo kag specification nga ginrekomendar sining PSDBM ni sa laptops nga ang bili niya 58,300 ang kada isa. May-ari giba ni Axo El Reyno mga amo ni tag 58,300 kada isa nga laptop. Grabe nga presyo. Ano ning keyboard yaman kag monitor? Bulawan. Action firing line. Ang DepEd nagpain 2.4 billion nga budget para ibakal sa mga laptop sa kuntani. Ang bili 35,000 lamang per unit. Sang natabo ang pagbakal sa ning grabe kamahal nga laptop sa mga kaaksyon, ang kadamuon sa mga intended beneficiaries nga tanin target 68,500 nagdubo na lamang sa 39,583 ka mga public school teachers. Action firing line. Sino man nga persona ang sa likod sang sining anomalya naman man, no? Nami inihigot sa liog ang wire sang laptop. Hindi gani hano sa ulo yung laptop. Action firing line. Ang tuyo kuntani nga mapaayong kalidad sa edukasyon, intrahan gid sang katuso sang pila ka mga tao, no? Baw, saan o pa ko mamagkaradula dinis kalibutan man? Una sa balita. Una sa aksyon. Sa lawanta ang mga tutukan ta nga mga balita sa bahin sang lokal, unahon ko gid ni kay tuman ini ka interesante kag talalupang doon nga balita sa lokal ho. Taxi driver nga kuntani manubila ang permi gidauyatan, ginhimas kag ginalubag, may sideline pa. Ang sideline panghimas sa paa sang iya sa pasahero. Action firing line. Way topong kamanyakis nga sang driver ni halong-halong bakulod doon. Kay ang balita nga kahapon Miyerkules, nag-viral ang isa ka video angot sa pagmolestya. Hindi na ko'y maggabit sang ginaligar kay nga aman may pamatuod na mo. Nakita na sa video sa Laragway sa picture nga molestya giman tong ginhimo sang taxi driver saya sa pasahero nga babaye nga naka-short lastres kapon ho. Sumakay ang pasahero halin sa isa ka barangay sa norte. Sumakay para mapadulong sa barangay 28 Bacolod City. Nakibot sang gulpi lamang hinikap sang driver ay sa nga paasang makapila ka beses. Action firing line. Ginsaway sang pasahero ang driver pero may pagkabungol ang driver ni wagid na mati kag sigi ang paghurikap niya. Sino ka man nga driver kabaloko nga damo sa mga taxi drivers subong nga permi nga monitor diri sa Action Radio Bacolod, no? Ginamansahan mo lang ang maayo nga imahin sa mga taxi drivers niyo. Kung sino ka man nga ginatumod mga ka-aksyon, kilala ka na, noy, toto, o kung ano man pwede. Nga itawag si imo, kabay pangagabaan ka. Action firing line. Puno pasensa sa mga tinaga nga ginapangbuyan ko din sa akon sila nga sungad.
Kaya wala man ta pwede, alang-alang ta ili-ilihon ng tunto ni. Action firing line. Oh, kamo na bala magpasensya na sa mga tinaga nga mabatian yun na. Di ta pwede nga duyan-duyanon ilihon ta ining hinimo sang tunto nga sakay sang driver ni. Action firing line. Kabay pa nga sa imo sa nga pagbaneho, bugayan ka sang demonyo. Action firing line. Firing line. Oe kay delimonyo gimanggo ang imo sa nga binuhat ni. Kabay pa nga inang kamot nimo akon lantawon ko sa laragway nga nakuha sa gin-record nga video sang mismo imo pasahero. Kabay pa nga ina nga kamot nga makasasala matubuan mang kipags. Action firing line. Firing line. Kabay pa nga hindi ka pagliwatan sang imo sa konsensya. Ang mas maayo naging kuntani nga kung magtulog ka karon sa gabi, hindi ka nakabugtaw. Action firing line. Parang imo sa nga pagtulog, danayon! Action firing line. Firing line. Sa mga kapulisan naman nga nag-imbestigar sa ning kaso ni, kay ginpalabot na ni sa itanupangod sa ato sa ning kapulisan, sang sa ning tagreklamo o kon biktima. Direta ni matestingan kung anong katanda sang inyo sa ni abilidad sa pag-usisa kag paggasolbar sa ning kaso ni. Kag kung makilala, dapat tultulon kung diin nga lugar, dakpon, pusasan, kag ilupot sa prisuhan. Action firing line. Hindi gani ubahan kag bubuan sa isa kasako nga pala, subay, o kung alingayo para manudla ka demonyo ya. Action firing line. Ay, daw ginuhaw ako no? Dugay-dugay hibalon ta kung ano ang nalabutan sa investigasyon sang kapulisan mga kaaksyon, hindi ni pwede nga pawalaan na lang kagpabayaan ng kaso o kung reklamo bagod basi damo pa biktima nga pasahero ining wala tupong kabastos katinugaw o kung taxi driver. Action firing line. Kabay pa kabadakpan ka para makilala ang ngalan mo parang siya naman iposta sa social media para magbantog sa, no? Magbantog siya bilang pinakamanyakis nga taxi driver. Action firing line. Firing line. Dugay-dugay hibalon ta sa ato sa nga patrol mga kaaksyon kay may ara sang panugyan kag panomdom ang pila sa mga taxi operators, taxi drivers diri sa Bacolod City. Amo nang ginbuno ko magulang, ginamansahan walang tuto, ginamansahan walang nunoy ang maayo iya nga imahin sang mga taxi drivers kag operator nga nagapangabuhi sa insakto. Action firing line. Firing line. Kung madakpan isa nami gining i-focus palang kamot niya tubla, kita gan kamot niya mo, no? Tuo nga kamot nga nagatungtong ispaas ang pasahero niya nga babayi. Nami tong kamot lampusan martilyo. Action firing line. Di man na patanda-tandaan blas. Patanda-tandaan taliwes blang patalumhaw. Action firing line. Firing line. Tama na nga mga tinagak sumarlon na kay basi karon kon tamo das. Balikan tayo dugay. Ano pagkidibas sa nga balita sa bayan sang lokal, mga opisyal sang POJ kag Tricycle Drivers Association sa Bacolod. Subong hapon ginsapol sang Bacolod Traffic Authority nga talatapan sa compound sang BCPO. Action firing line. Ano ang ginhambalan kag bala may ara sang ginkasugtan? Isa sang dugay na nga problema sa Bacolod. Amo ning kakulang sang pradahan, di bla balaan ta ba why pradahan ang kalabanan nga mga salakyan POJ nga may ruta diri sa Bacolod. Why blas ang regular nga pradahan ang damo-damo nga mga ruta mga kaaksyon? Magsig dolog sa kilid sang dalan sa downtown area. Kung sino man ang makadulog na sa damo-damo nga pasahero, dulog di boynas ka Pero kung matabuan gaway sa pasahero, matuon ka naman sa, siyempre di malas. Action firing line. Ang bitaw damlag lang nag-istrikto patuman sa ginatuwag nga no terminal policy sa downtown area sang Bacolod. Ang matabo nga ang mga public utility jeepneys o mga POJs, pwede lang sila makakuha kag makapapanaog sang pasahero. Pero hindi makatiner sang malawig-lawig. Kay nakapagkit ini may City Ordinance 338 mga kaaksyon.
ginapatuman lang sang bitaw ang nasaad sa ordinansa. Action firing line. Ibalaunta dugay ang detalye sa nga balita pagi sa pamuno mismo sang bitaw dari sa Bacolod Major John J. Liba. Action firing line. Firing line. Engkwantro sa tunga naman sa tropa sang gobyerno kag armado nga grupo natabo sa barangay Buenavista sulad sa Himamaylan kay sang aga dari gyapon sa Negros Occidental. Action firing line. Natabo ni mga kaaksyon samtang naga-clearing operations ang militar sa idalom sang 94th Infantry Battalion. Ginapatihan nga mga NPA na naman ang nang-enkwentro nila sa mga kaaksyon. Natabo samtang nagahibo sang clearing operation angot man sa enkwentro nga natabo kahapon Agosto 10 sa amuman nga lugar. Hindi balikawan gid no nga nagasugata aibla. Tiyang report sa militar nga may kapin pulo ka mga rebelde sa idalom sang Central Negros 2 sang CPP-NPA. Ana kay enkwentro sang militar. 20 ka minutos lawig na ni. 20 ka minutos, no? Ang tiniruhay mo. Pero way pa sang report, bala may napatay ko na sa baran, amo nila umanta. Way lang sang kabuhi nga madula. Kag, way lang sang inosante nga sibilyan ng madalahig. Action firing line. Ang Negrosanon daw naanad na sa mga report. Aangot sa nagaluntad nga enkwentro. Pero ang paglaom nga maangkon ang katawhayan sa gihapon ara, sa gihapon nagapadayon. Kabay pa nga hindi na masundan ining hitabo ni. Labay na nga ti, karon may ara pa sang nagapadayon nga hot pursuit operation. Action firing line. Samtang Senado paagi sa senadora nga si Risa Ontiveros, dayon gid ang investigasyon angot sa 13 bilyones pesos nga balor sang nag-expire nga COVID-19 vaccines diri sa Pilipinas. Action firing line. Di basta expire, delikado. Basta expire, dapat na nga i-dispose. Bangod kuno saron sa gihapon, base untay ang tiil sang maturukan sini. Action firing line. Atindugan gid ni Ontiveros ang iya sa gidaduso bisan pa nga ang COVAX facility nagpasiguro mga kaaksyon nga ilisan bangod tuyo sang senadora nga mapinahan gid ang sinong kung sinong may sala sini o kung ang nagpabaya kay para sa iya usik ini mga kaaksyon sa kwarta pati na sa oras sa resources sang National Vaccination Program. Action firing line. Isa sang suwestyon ni Senador Ontiveros nga dapat dibutang sa penal provision sang COVID-19 Vaccination Program Act nga mapasabat ang mga tao nga nagauyang sang COVID-19 vaccines may punto man ng senadora. Action firing line. Way man sang dangata ng COVID-19 vaccines kung hindi mausar, kundi expiration gina ang yes nga malaputan. Pero nga anatabo ni ay han amo ini ang resulta sang hindi gidya pagpabakuna sang damo gihapon nga mga tawo diri sa Pilipinas. Action firing line. Bisan pa nga ang COVID-19 nga kagaw ari gyapon sa Pilipinas nagalagaw-lagaw lang. Nagatika-tika, nagalili gyapon sa aton nga kay nagasaka naman ang kaso ho. Action firing line. Amangkot diri sa Negros Occidental. Kamustayhan ang supply sang bakunata kontra COVID-19. May mga nag-expire man bala? Kung mayara anong matabo di, ano ang himuon? Tingwaan ta nga maistorya naton ang in charge. No sang Provincial Health Office Cold Storage Facility nga si Dr. Claudilia Josepa Pavilio, no? Nag-are may mensahe siya. Okay, si Doc Pavilio na text aton ato sila galit sa may Puerto Princesa sa may Palawan. Okay. Mayara sila sang training hospital disaster preparedness. Sige lang, padasdan tani si doktora. Action firing line.
23 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagid ang nagabaling aso nga balita sa bainsang lokal? Illegal nga operasyon sa small town lottery ang STL hindi lang sa Bacolod na tugiban kundi pati man sa iban nga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Action firing line. Illegal man to ang plano nga pag-import no? Sang kalamay, ari illegal man, puro illegal niya nga STL operation. Action firing line. Ulihi nga natukiban, balay, nga ginhimo outlets sa banwa sang Medalbagan, kag syudad sang Sipalay, Southern Negros, Northern Negros. Way ka mo sa main monitor? Action firing line. Ang operator kung tao sa likod sa amo sa nga operation, natumod na sang NBI. Yun ha. Ang ngalan nga ginadala sa mga action, Vikings, Vikings Pariyahan ng Bayan. Kung diri sa Bacolod, nabantugan ang Vikings sa isa ka kalanaan. Pero sa STL nga operation, may Vikings man. Action firing line. Ugaling tay anay sang numero kag illegal nga pwede gid matawag nga isa ka sindikato, illegal mo. Oh. Ang agent in charge ng NBI Bacolod, Attorney Baldovino, nagpatpat kung sino ang pwede kasuhan. Ang ginbasihan dari mong Presidential Decree 1602 in relation to Republic Act 9287. Pati gali ang manugtaya, mati ka mo pati ang manugtaya pwede gid nga makasuhan. Action firing line. Kag mapriso. Amo nang pwede makasuhan, no? Ang nagataya, ang bet collector, ang coordinator, supervisor, maintainer, manager, financier, protector, pati ang tag-iya sang propiedad nga ginahamtangan sang puluyan nga ginagamit bilang outlet. Action firing line. Firing line. Now, ginsugdan ini mag-aksyon sa pagdakop dumduman yung maniguro. Sa duha ka mga lalaki, nga nagtuhan nga nagakolekta sang taya, sang STL, sa sunod sang Libertad Public Market, sunod sa Bacolod, nagligad ni nga Agosto 5 mga ka-aksyon. Pag Agosto 6, ang NBI may operation, gali may follow-up operation, nga ginpatigayon, kung sa illegal nga droga, may ginatuwag nga buy-bust operation, no? Sa sining operation sa NBI against sa STL, may ara ba sila ginhimo, no? Test, bet, no? Nagtaya man na. Action firing line. Parang mapapatunan nga may ara gid man naga-exist nga illegal STL operation. Sa sunod nga adlaw, ang siling ni Baldovino, may ara pa ibang nga lugar nga ginatiid sila, ginateleskopyo sila. Baka nang pagpati diri, kakong pati man nga pati man ko. Hindi lang sa Bacolod, hindi lang sa Medalbagan, si Palay, may illegal STL operations, kundi sa iban nga mga lugar, may ara man. Sugid ko ba sa inyo, NBI? Action firing line. Di na lang kay may ara na ka muna sa monitoring. Sure gid ko na. Pabangkot sa imo. Sir Baldovino, sang NBI. Matap na ginayahan ini nga operation. Base kung agi lang ang kasaw. Kag makaligad ang pila ka adlaw, si mana o kung binulan butang tapa. Balik na naman. Action firing line. Ang mga matigdas nga palayag ni Atty. Baldovino aton tutukan. Una sa balita. Una sa aksyon. 27 minutes after 7 o'clock in the evening. Wow. Alas 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga luyag magpadala sa ilas nga mga mensahe, komento kag reaction. Kung kami may cellphone, no? Uyat ka mo cellphone subong. Importante anay, may load. Kaya kung way ka mo load, hindi ka maka-send sa inyo sa nga messages. Ipadala lamang sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874 Target, bawdo STL ba? Action firing line. Sa mga kagabanitor sa ato sa nga live stream, pwede man nga ninyo direkta ipadala ang inyo sa nga mensahe. Las 7:28 na. Objective, balanced discussion,
Fearless Comments. Action Firing Line. Takop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Takop ka, daog ka, Roleta Promo. Okay, dalita na ho sa himay-himay. No? Dili kita sa paghimay-himay sa mga mensahe nga padala sa ato sa mga pinalang nga mga kaaksyon. Unahon ta si ato sa nga Facebook Live. Si Nono, hello, watching. Si Sir Philip Alusagay. Reynaldo Poderoso, nga monitorman sang Kapitolyo. Mercy M. Flores, thank you. Si amigo ta Benji Bantong, gamonitor lang. Salamat gid. Okay. Jodelo Alfonso, kasa Jodelo Alfonso, kag si Nonoy Balaba. Preparado na manok mo na dahoy. Sige kondisyon na ba yung manok tada, no? Di nga luhamian to. Araga monitor sa ato sa nga live stream. Mayong gabi. Ray Flores Baryoga, thank you. Si Dodds Bangalisan. Good evening, Action Marlon. Monitor gid kami di Bangalisan family sang Katabla Baybay, Talisay City. Ana Sinoro, okay. Si Slasher Sumogat, good evening. Ana Sinoro, thank you, gid. Leia Yang Kebel, good evening. Monitor from Talisay City. Okay. Thank you. Imbong Di Campo, Action Marlon, perme na gid lang ya brown out di sa abon sa Maaw. Bago City, no? Tiyang bago, ara na pa idalom, cover in sa siyang Sineco. Ti Sineco nagligad, nagpabugal ho, no? Nakabato na ward. No? Brown out perme. Ay, ho. MJS Candido Hildori, good evening. Elvira Gilogo, todo ulan dari sa Barangay Granda. Salamat gid. Oh. Padas nanta na bala sa Neko, bla, no? Dason kay tagaan na tiyempo sa Neko. Oh. Para nga pang pion ta mga dapat pion, no? Pion lang ila sa ibaga. Basi may mga dapat kita ipahanumdum kag dapat kita nga ipaobra sa ila, no? Oh. Sige. Elvira Gilugo sa Barangay Granada, tudo ulan. Sa may Barangay Granada, halong kabo halong, Sige. Althea Kimeriman, mayong gabi, Idilaos, good PM. Monitor lang kami ni Nanay Isabel. Arama si Nida Belyote Olarte, good evening. Okay, Bibing Balasabas, good evening. Watching from Riyadh, Saudi. Panamiyaw da sa Moises Padilla, Barangay Thwif Family, Labiga. Good evening lang da kay Nandito Vasquez. Dandito Vasquez, Laviga. Kag sa isa ni Kabataan, God bless. Market Tribe, salamat. Kimpo Yolo, Ardon Yolo, Antonio Villanueva, Antonio Yolo, kag Sabi Dalbagan, always ka pamati. Okay, Market Tribe, salamat gid, salamat. Karen Miraflor, hello Karen, taga-tagob di siya, no? Angela Gayondato Castillo, good evening. Okay, Marivic Gigan Talavera, mayong gabi, sa tarang-tarang taga-tagob laga monitor da, no? Basta taga-tagob, munuhon nyo sila, no? Mamonitor dari kay pangtamyawon tanan sila tanan, no? Okay? Marivic Higan Talavera, Action Firing Line, ga-monitor gid kami sa Asyenda Baya, grabe ding ulan. Sa amon ga tinulo pa amon balay, sir. Happy anniversary advance and more power and more live. Ang ulan blessing makuno na prote kun mag sige-sige, di man mayo kay apektado kita tanan, no? DWT Olarte, laptop depende sa brand, may barato kag mahal man ina Action Mar. Kung mahal ti di kalidad no? Galing kay ang issue ni sa laptop niyo pag purchase ang depende sa laptop. Kung akong issue ang target ko tani di nga damo lang maka-benepisyo ti nabuhinan ang supposed beneficiaries kay bakin mo 58,000 yung bili mo. Roaming Estrabon, Hidalanga. Damo pa na sila, da. Hehehe. Damo pa sila kuno da. Christian Menjes, Villalobos, good evening, Action Mar. Ede Blaza, good evening. Jaime Manukan, Abi Goroka, driver, kambyada to. Ang iya, ginapisil-pisil. Hindi, balanya gato yung kapa. Kaya nasaway na sa gani mo. Ginasaway na sa. Ang kwanto, ang babaye, pati kong amay to, pulis, no? Di dapat gid balikan ta na bala karon kay dugay kay unahon tara kay balikan tarang pag handot sa bawo. Way tupong batasan sa taxi driver to. Di sa makalusot kay may ebidensya mo, may video, way sa
Butik ko rin ang videohan sa pasahero niya. Pagbalik ko malaki mo ng unahon ko, no? Georgia Gargasiran, pagkatapos ng commercial ta, dugay-dugay. Hello, Bacolod Hambalya. Ana Sinoro, happy birthday. Jinky Dialag doon sa Arizona, USA. Okay, happy birthday. Birthday sa ni Ma'am Jinky. Sige. Kirina Villaflor, good evening, Sumar, and advance happy anniversary, Akson Radio Bacolod. Sige. Among anniversary sa August 17, no? August 17. Ang magandang pizza. Doy Arthur, good evening. Always, God bless. Salamat kay Doy. Okay. Dennis Richard Timor Roma. Okay, good evening, Dennis. Tututatan, good evening. Akson Mar, paliog ast sa Bitaw. Kung may ara ka private tricycle for delivery kag family use only, where kami maagi going to Bredco. Kung magkuha kami stock from Iloilo, ang sidecar ko may pertahan sa likod kag side ang hambal sang traffic enforcer kuno ang design sang sidecar ko passenger kuno ang gid bala ang design nga gusto nila kay kuno damo private nga nagabiyahe ang hambal okay sa enforcer nga babayi hindi mo kuya pag paryoson sa ila kay ang hambal sang una ni Colonel Asibotse butangan ko portahan ang side car ko butangan ko man karon ya bag-unang enforcer dakpon ko dila diin kami maagi kung going ko bread ko hambal wala hindi pwede kaagi sa Rosario kag Lacson try ta na karon pa bangkot kay Sir Liba okay kung ano gid ang pagsulundan da no Jinky Dialag doon may ang gabi action mar Mr. Arthur Jeff Villasor Star Mayo Doc Mat Mayo no wala mar Alma Oligon Mama Lulit Dialag doon Papa Joe, Kirina Villaflor, Aldrich John, April, Alcherry, Cherry Lend, and all my family sa Barangay Pandanong DSB. Salamat kid. Okay, from Arizona, USA. Salamat kid. Rafael Ilito, Illegal STL, di sa Murcia, may gabangka, abid naman kamo. Oh, Murcia, sige. Timbre na sa NBI. Kaya ang pasalig sa NBI, may ara sila sang idya kampanya na mo. Sige. Sige, itimbrita na, no? Felizi Benzola. Okay. Happy 80th birthday to Lovinil Basinilio. Felizi Benzola. Sa Barangay Granada. Salamat, gid. Jessa sa Romines. Good evening, Action Mar. Ang sa radyo mangkot lang kung din pwede ka reklamo sang tubi. Dugay na wala pa gintakod tapos na kami bayad. Kabay pa maaksyonan. Gaboritor lang kami di sa may barangay Kudkod, San Carlos. Manabog gid ka salamat. Ano ni sa katubi ban tubi way pa batakod okay sige ano ni nga kuan ano ni sa nga water district sige Humawan Mary Grace hello po mayong gabi Action Radio salamat thank you standby kamo kay pagbalik ta istorya sang manyakis nga taxi driver thank you balik ta gud kay Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya. Ang Barangay Size usahay nga sarakyan nga kung ikaw ang may ara sang ginadalian nga kaladtuan, mapuslan mo gid ni. No? Now, dire sa Bacolod, kita nyo man, linibo ang kanabuon sa mga taxi nga nagabiyahe. Ang kalabanan, may ara, ina sila, ang mga operators kag drivers, nagatukod na sila sang nagkalain-lain nga mga association. Ugaling, hindi malikawan nga may ara sa mga hitabo nga nagapamansya sa maayong imahin sang mga taxi drivers. Nagahalit kumaga sa maayo nga panimuot sang mga mapisan, mabuot kag mabinuligon nga mga taxi drivers. Amo ini sila mga driver iya nga ambot kon anong unod sang ila sa nga pinsarman, basi kon raga-raga, duta nga naga o kon lutak blaw. Action firing line. Amo na nga lain ang ila sini ginahimo. Now, ang pinaka ginahambalan sa mong balita angot sa taxi, amo nang reklamo sa isa ka babayi nga pasahero, naga-short, nagsakay, halin sa isa ka barangay sa norte sang Bacolod, kag mapadulong sa barangay 28, Bacolod, gihapon. Nagsakay siya sa front seat, but sa lingon, tupad siya sang driver. May dala nga cellphone, nakibot ini sa magka-aksyon. Kay ang driver, golpe lang nga naghurikap siya sa nga paa. Action firing line. Firing line. Namangkot ang pasahero Ginsawayan ng driver. Pero way na mati
sige gyapon ang paghirikap niya. Ang dala nga cellphone sa pasahero, nakuhaan niya sang recorded video. Napicturean niya kung anong ginahimo sining driver ni. Nawang kaso, ginpalabot na sa ato sining kapulisan. Ginusisa, ginusoy, kung diin pwede makita ining driver ni. Ginkilala ang ngalan, subong nga hapon, natumod kag nakilala kananoy. Damo sa mga reaksyon nga nagdinagsa sa saning balita niho. Kagin pagkit sa social media, partikular, there is Action Radio Bacolod. May mga taxi operators kag driver association man nagpalag sang ila sa komento. Subong hapon na istorya sang Patrol with Action Zel Minardo. Isa sang mga opisyal sang isa ka taxi association dere sa Bacolod, may panugyan kag may palayag siya, may angot sri. Ang ining sahi sa kitabo ni Makakson di rin di bago, kaysa ginusisa ta, ang record sa mga balita mga kakson, damo na, nga natabo nga pareho sa diyo. Sa iban nga probinsya, syudad o kon Banwa man, sa Iloilo City nakita ko, tuig 2015, may taxi driver gindakop kagin pusasan giganito. Kaya ang kaso niya, pagmolestya sa iya pasahero man nga babaye. Action Firing Line. Ay iban nga lugar may araman taxi gindakop ang kaso harassment, sexual harassment. May araman ang kaso acts of lasciviousness. Inilitabo sa kulod ni. Laban-laban matuon ini sa kaso nga acts of lasciviousness. May pamatuod ho. Naudahon naton hibalo kung ano ang natabo sa investigasyon sang kapulisan kag ang mahambal sang pila ka mga taxi drivers kag operator. Action Firing Line. Ang istorya ni Action Zel Minardo. Action Zel, mayong gabi, please kabihin. Action Marlon, padulugan naton taginang isa ka taxi operator yung Action Marlon, agod kumpirmahon kung kilala iya ini ang suspect sa pagpanghiram sa isa ka daligita. Action Marlon, no, apang hindi niya inikilala kung hindi niya initawo Action Marlon. So kagina ginkuan taman ini pahayag angot kung ano ang pahanumduman sini sa mga taxi driver, no, kun sa iyang mga tawo sini Action Marlon. Nagpahanumdum adri si Mr. Roberto Sibugan, ang taxi operator sang RBS sa mga taxi drivers nga dapat respetuhon gid ini ang ilang mga pasahero, bata man o tigulang o kon ano man ang estado bangod ang pagdala sang taxi Action Marlon isa man ka pangabuhian, no. So diri kaya Sibugan ang natabo nga pagpanghiram sini sa isa ka taxi driver sa isa ka dalaga, hindi manami gid nga ehemplo sa mga driver nga nagapangabuhi sang insakto Action Marlon bangod makaguba ini sa panulok sa mga tawo sa iban man nga drivers Action Marlon. No, kagati pisan nga kumpirmar sini hindi niya tawo ini ang taxi driver, no, magabulig ini sa gihapon agod malocate ang driver pinaagi sa pagpamangkot man sa kaupod niya nga mga taxi operators agod madisiplina ang nasambit sini nga taxi driver Action Marlon, no. So palayag diri ni Mr. Sibugan wala man sang natabo nga kaangay siniya sa bahin sang iyang mga taxi drivers Action Marlon, no, kung sa diin gani sa piyak nga bahin kung may mga nagkalabilin pa nga mga kagamitan sini sa ilang taxi na ginauli pa niya sang drivers sa mga pasahero niya Action Marlon. Yes, si Action Marlon, no, mayari diri pahayag ang taxi operator si Mr. Roberto Sibugan pamatian bala naton. Sir, regarding diri sa natabo, sir, nga pagpanghiram sang isa ka taxi driver bilang taxi operator, sir, ano ang imo nga mapahanumdom sa iban pa nga drivers? Ang ako nanda ma'am balguro sa mga driver nga kung sa mga taxi, respetahon ta ang mga pasahero ta, bata man, tigulang, kag kung ano man gid siya nga kuan, respetuhon ta lang. Hindi ta binastos sa pasahero ta kay na pangabuyan nila. Karon nalimbawa ining natabo sa bugni nga may driver nga nang hiram sa isa ka dalaga, daw hindi na mayong ihimplo sa mga driver nga pangabuhi sa insakto. Siya ning magaguba sa mga kuan sa mga driver.
na maayo nga mga driver. Buligan ta kung kuan may ara kay man kita picture mabuligan tani nga. Tani makita tani siya kag makwanta. Madisiplina man naton. Pero sir, confirm ta lang hindi mo na di siya taxi driver sa dre Sa kundo way mga driver. Yes. Oo. Kaya kung wala sa akon niya automatic ipatawag sa radyo na yun. So far sir sa imo diriya sir no kumpanya sir wala pa man niya may natabo nga amo ni nga incident. Do way pagid so far. Way pagid. Dire gani yung mga nabilin kay din pag-uli namon san may mga pusil pa gani, may mga kwarta na pag-uli namon. Nari na mo may ari pa mga tiparaw. Na markahan gina siya. Wala mag-clean dire. Tag namon. Ang muna yung patagaran namon di. Pero sa mga binastos daw. Usap tanay guro may ara. May arap sa hiro mo sa lawayon makasabat kitang driver. Pero hindi ta na mapulong. Pero mga binastos nga muna daw way. Action Marlon. Yes, amo na Action Marlon ang kabugusan nga pahayag sa taxi operator no, Mr. Roberto Sibugan. Pero Action Zel, ikaw may picture ka man sang sining taxi driver na napakita mo ni kay Mr. Sibugan? Yes, hindi na pa-identify ko Action Marlon si basi bala taxi driver niya. Hindi niya tinawo. Pero kompleto man ang linyada sang taxi nga ginamaniho sa di, nabalaan na di. Way pa. Yes, ara na Action Marlon, no? Wala lang naging pa-awhag ang pangalan at para kumalocate na ini si Amana na Action Marlon, no? Ang sa dugang nila nga inkaso, no? Nga madakpa na ini ang suspect Amana na pag-divulge isang pangalan si Action Marlon. Kita diri Action Zel sa Action Radyo Bacolod, kabalo kita kadamo sa mga taxi drivers nga nagamonitor kag base pa lang ining ginatumod bala nga taxi driver Action Zel, base ko nagamonitor siya. Pwede ka sa makasaka diri sa Action Radyo Bacolod na ibla sa imo gani pwede sa makakanto sa imo kung mag-surrender siya, no? Kaya nga hindi ni madugoyan gapati ko Action Zel, hindi ni madugoyan bangon una bes, kompleto no, aring nawo nga kita ko ang iya first name kita ko man pati apelyido niya. Ano gid man ka lapad sa Bacolod City man? Amagad Action Marlon, kaya gati ang pahanumdom ni Action Marlon, hindi lang ni para sa taxi drivers, no, kundi para man sa tanan si Action Marlon, no, nga naga-dalas sa mga salakyan, especially pang publiko nga salakyan gid Action Marlon. Kasi kung konsensya man si Action Marlon, no, kung magsigi pa ni sa panago kag palaot-laot pa yun siya sa pulis, no, may posibilidad pag Action Marlon nga magadako pag ni ang kaso kay ti nahibaluan ta nga daw gid ang pamilya, no, grabe gid ang possibility sini nga magpasaka isang kaso sa bahin sini isang victim, no, nga dalagita Action Marlon. Sagin sent mo sa akon ding laragway picture sang saring taxi driver. Kapati ko latest ini sang aman. May ara pa siya sang face mask mo nga napaidalom sa isa ding pipingig. Pud sa lingon, latest nga laragway niya hapos ni di mabudayan ang kapulisan sa pag locate, no? Sa sining gaklos muron pa kaning guyay niyo. Yan. Oo. Sa bahin man Action Marlon, no? Maging sensitive man ang mga kauturan sa pagkomento diri sa biktima bala kay ang iban daw magkomentar sa nisa lang nga wala nagpalagyo, wala ginhambalan. So amo nagani hambal kagina niya Police Lieutenant Arlene Torrendon Action Marlon sa WCPD nga kung maunahan ka na ba sang kakulba mo gakurog ka na daw hindi ka nakabalo kung kisa kung ano ang imo sining himuon Action Marlon. So be sensitive lang gid sa aton nga mga komentar sa mga kauturan taban Action Marlon. Ani bulaban tabang son Zel mga pilang pedaros ni man kay kon way ta na makitang nawong niya kon basihan talag ang kamot bla, di bla? Ang picture sang kamot niya do magkahambag kita 50 tahon. Di ba? Sa kamot niya. Pero ang bata niya, bago lang ka-graduate, senior high Action Marlon, bago show pa lang. Pero sa nakita tang nawong sang saning taxi driver, makasiling kita nga mga early 40s garo ni? Siguro Action Marlon sa tungtong sa 50s or mga 48, dira-dira, kada kabata pa man. So, man ang ginatingwaan man sang kapulisan Action Marlon, nga malocate ini, no, ang driver kung sa iya na lang gid, no, kung may konsensya man sa pwede gid siya makapalapit sa istasyon naton Action Marlon, no, kung sa may bahin man sang kapulisan, no, para hindi na mabudayan pa ang mga kapulisan sini naton man Action Marlon. Kag sa imo pwede sa makapalapit si Maxon Zela base kon di ka subungaw diri sa Bacolod.
Wala siya na ano lang si Marlon. Wala lang na butang. Tagadiin din sa. Ikaw bala, basi kung aral sa stupan mo da, pwede sa makapalapit. Pwede sa Action Cell makapalapit. Kung nagabiyahe gid man ni sabi, subong, kag kung monitor sa Action Radio, ngalan mo letter R ang umpisa, noy. Oo, pwede gid ka. Pwede ka kasaka di sa Action Radio Bacolod, da. Kung willing ka mag-surrender, kag dapat magpakita gid ka, kay di nilawg-lahog nga kaso, ang ginimo mo sa saning babae ni Action Cell. Yes, correct reduction Marlon, no? Kung kinanglan, mag-ikaro sa kung mangayo sang kapatawaran, no? Kung ano dang gusto mo no? Pwede gid siya makatagman sa iyang side sa action Marlon. Yes, kag importante kamo ako interesado ko Action Cell mamati sang rason niya, no? Kung magrason sabi nga hindi ya tuhungod, ako hindi ko magpati. Di ba? Kay ang report ka na ba naton sa digin saway na sa babae, di ba? Ginsaway sa babae, why sa namati sa busalingon, intensyon niya gid ya nga himuon tong pag letter H tanan ba? Hiram, hurikap, himas. Yes, kag hindi lang kataan, nagdangat siya sa hita action Marlon. Kung ginpabayan to siya karon niya ano to natabo sa bata, no? Labi na gid ko mag-gabi, may lang gani kido adlaw pa tayo action Marlon, mga 3 paguro na tabo. Kung gabi, ti ka delikado, gid tama action Marlon. Apat gigali ka H Action Cell, no? Hiram, hurikap, himas, sahita. Ay, grabe. For H, So kabay pa, no? Kabay pa ko nagamonitor da, inin driver ni. Kilala ka na noy, pwede gid da. Kung may kakulba ka nga batyagan, normal man na ang kakulba ka na batyagan, kadto ko ni sa Action Radio Bacolod kay i-facilitate ang pag-surrender nimo ina kung willing ka magsungka ka mapakita. Ang mag-action Marlon, no? Hindi na pagulaton nga ang pamilya pa sinisang babae magpapangita sa iya. Kaya base karon wala kung mabalikan na sa susungka na lang siya sa kaplisan no pa na sa diin man action Marlon no nga otoridad na para na lang gid para wala man sang alain sini nga matabo diri sa may suspect action Marlon. Sige Action Cell. Yes, so Action Marlon amoy na ang latest update ang balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Importante ini nga pahanumdom kag panugyan. Sa taran-taran labi na sa mga kababain handa nga permi nagasakay sa taxi. Kinahanglan mapasakaan gid sang kaso ining driver ni mga kaaksyon, no? Nga si Toto R. Kinahanglan gid nga mapasakaan sa kaso ang pamangkot kung sino inisa. Hulaton ta ang pulis mismo nga magpalayag sang iya sa ngalan kag sa tagreklamo naman please dayon nagid iha ang babasaka sang kaso para madudla ang Bertoldo nga taxi driver ni kag parang hindi na siya maparisan bla sa iban nga mga drivers. Action Firing Line. Pinasahi iya nga kinaiya kag pabatasan ni, no? Gagin pakita sa driver ni kag sa driver dira nga ginreklamo Toto Nonoy ang ano man ang tawag si mo be. Ang imo sa nga nang aresto bangko ho, kitang-kita ko diri ho. Plus sa imo sa galay nga apelyido, ari man sa tubangko. Action Firing Line. Kung ikaw ang may ara sa kasawa, kag may bata kang babayi, kag ang imo ginhimo sa pasahero, nga paghurikap, hiram, himas, sa lapit hita, sa saning babayi ni, kung ang ginhimo mo, himuon man sa imo sinasawa, ina ko may asawa ka, kag himuon man sa bata mo nga babayi, ina ko may bata nga babayi, mayo man si imo noy. Action Firing Line. Siyempre hindi. Magluwas na lamang kun amo gidna ang imo sa nga panimuot. Magluwas na lamang kun ang imo sa pinsar ginalikupan sang espiritu ni Lucifer. Action Firing Line. Firing Line. Ti ang maayo guro si imo ibulandak sulod sang prisuhan gid. Hulaton ta sa reselentra nga mapalayag ang ngalan sini para pa sikaton ta sa bilog nga kalibutan. Man bilog nga kalibutan nakakita nimo sang video ni naging post sa social media. So, ipakilala naman sa bilog man nga kalibutan. Action Firing Line. Subong ining driver ni Piho ko nga may ideya na nisa, no? Nga nakilala na ngalan niya. Subong basi kung nagalias-lias na niya,
Kag basi ko naga kaorong nga na. Action! Firing line! Firing line! 7 minutos nakaligad sa takna nga alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang iningabahin dala sa aton sa kaluan sang live extension Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog. Okay, dirita sa ato sa live stream, balikan ta ato sa mga nagpadala sang dugal sa mensahe wa. Babaw, masailot start tas babaw para nga kuanitaran na, no? Sige, ayo. Okay, Jedeline Villasor, okay, tapos na kita. Okay, Homa Lebina, good evening. Cody Laparan, good evening. Aksumarlon, tabi ako. Family Laparan, Laban Yego, Turbila, kag Ispa, Risha. Ang katamyaw, Cody Laparan, sang Pandanon DSB. Salamat. Melvin Peñafiel, Ana Senros, thank you. Cecil Bikbik, good evening. Aksumarlon, watching live, mayo lang nga pagpabati, pamuluyo sang Orchids. Haraman si Hensley Cecil, Algoda, Mumbai. Mayong gabi. Si Selbik-Bik apeli sa din kay Sandra Bermilon, Nalen Festiza, Emilio, kag Gaborina Tokilio, nga nagabaditor gid subong sa Porok Water Lily, Binubuhan. Araman si Boards Asa. Good evening, Aksumarlon, kag sa tagpalamati sa ibo sa nga program. Apeli sa din to Ariane Stephanie Abangan of Youth Earth Care Organization. Okay, Aksumarlon na miss gid ang tingog mo sang pamuluyo sang barangay Binubuhan. Miss gyan, miss na miss. Market Drive, Aksumarlon, pwede ko mag-greet si Kimpoy Yolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia. Always kid kapabati sa Aksyon Radio, sa ila mga radio. Salamat, sir. Okay. Happy listening man sa abo sa ni Barangay Kapitan, Mr. Remy Halia, upod sa mga kagawad ko na. Binabuhan, kag kay Rogelyn Borlado. Mayong gabi. Okay. Jory Di Poboseno, thank you. Elizabeth Gamala, good evening. Keep safe. More power. Hamalia. Okay, Cheryl Perez, good evening sir. Monitor lang kami di sa Hacienda Loygoy, Barangay Granada. Alright, thank you. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress,
tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Kinatinguaan, hindi lang sa mga puisalta sa lokal nga gobyerno, kundi pati sa aton sining kapulisan. Labi na ang mga yara sa idalom sang bitaw, traffic cops. Nawang Bacolod, isa rin ka-highly urbanized nga syudad. Ginasiling nga normal lang ang problema sa kagutok sa trapiko. Yes, resulta sa pagdamo sa mga salakyan. Pero, dere sa Pilipinas, may mga lugar nga bisan highly urbanized cities, damo salakyan, damo populasyon, pero ang trapiko ni tanto problemado. Ida bangod sa maayo nga pagplastar sang plano, maayo nga pagsulundan. Question. No? How can you reduce traffic in this city? Nasubong nga hapon, ang bitaw nagpatawag sa pila ka mga opisyal, no? Wagid man siling taran nga miyembro, taran nga opisyal, sang taran nga POJ kag Tricycle Driver Association. Kundi limitahan lamang kay bati basi kon maginutok sila karon dara sa bitaw office sa Bacolod City Police Office nga headquarters. Sa mga hapon nadayon gid man ang ilas nga sinapol mga ka-aksyon para hambalan ang pagsulbar sa problema sa trapiko. Ang laban-laban, ang isa sang gin-istoryahan diri. Amo ning damlag lang gin-implementar nga no terminal policy sa downtown area sang Bacolod. Online sa Fiber Line. Nakaupod nato na ang pamuno sang Bacolod Traffic Authority nga talatapan diri sa Bacolod. No, si Police Major John G. Liba. Sir Liba, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Yes, good evening, Action Marlon. Good evening, Since agad kay medyo dugaw na akong Bacolod, painayan ko lang na idala kita. Sige lang, okay lang. Sige. Yes, no problem. Good evening no, sa Fox Action Radio kag sa mga listener niyo sa bunga gabi. Yes, sa buong hapon, Sir Liba, may sinapol kamo nga ginpatigayon sa mga POJ kag Tricycle Driver Association. Anong inyo sa ginhambalan kag may ara bala kamo ginkasugtan? Yes, so nang correct bali nagpatawag kita. Actually no and result ni sa naton bala pag-operate sa nagigad bilang pag-implement naton or pag-intensify naton sa naton na pag-implement sa ginatawag nga mga city ordinances, traffic ordinances. So as an effect, amo to nga nag-react ang aton yung mga drivers association. So amo na nga nag-try ako, nag-met sila sang inilang adlaw kagina natigayon kami mga 3 o'clock sa hapon. So amo na nga ang isa na tinutuyo naton to Action Marlon na gusto ko isa ila ipathag no wala ko nagahimo sa bago nga policy or patakaran yet nagaano lang kita, naga-intensify lang kita, so naga-exist na naton nga mga traffic ordinances. So it's a matter of lang daw intensification sa naton pag-enforce, pag-implement sa mga traffic ordinances. So amo na kita-intindi ta lang sa ila. Okay. Hindi lang niya Sir POJ kundi lakip man ding tricycle nga association gid patawag mo kina. Yes. Patawag ko sila kay at the same time gusto ko gid sila kagina man on their side mabatian kung ano mga problema. So first kagina nga part baligin lay down ko sa ila kung ano gid ang nagatuga number 1 nga cause no one of the causes sa aton nga traffic ang ila pag wala pagsunod sa mga traffic rules bilang mga POJ. So especially ang mga tricycle, so pasunod ko sila kagina. So amo to naintindihan man nila. So on the other side, sila man gipambal ko man sila kung ano ang ila nga nagiging problema. Why is it nga simply hindi nila ma-follow ang aton nga mga rules. So amo na no vis-a-vis so naghatag kita dinatag man sila. So nag-come up kita sang just a mere solution lang, not preventive na gito. Basta may gamay nga solusyon nga na-come up kami. Ang nahambalan nyo kaina, sir, mas payo guro kung ipalabot man ni sang mga nagtambong kaina sa ila sa nga association within sa ila barangay, sir, no? Mas payo ko tani, no? Yes, precisely, no, Action Marlon. Yeah. No, since nga kagina, limited lang kita. Although nga limited, pero just imagine, we have no James kanina about mga 100 plus
namo. Kaya ang aton gin-invite is mga president and then nag-request ko sa ila nga if they can bring with them the 2 or 3 co-officers nila para sa ilang association so that nga nami gid ang damo nga dulungan makapamati kag maka-deliver sa ilang nga mga upod na nila membro. So what I did after the aton nga mga istorya ninunanon, last ko nga sila ng message mga nangabay ko nga to make this our meeting fruitful. Of course I expect na i-relay nila exactly what we have talked, no, kay gusto ko nga pag-abot nila hambal ko sila, please abot ka mo to, i-meet nyo naman, i-group nyo inyong mga member and then ambal niyo kung ano nga itong inistoryahan so that nga magsunod man sila. Kaya para hindi ko gusto at the end of the day, pag dakop sa inla, masili sila nga wag gidya kami kabalo. Kaya I don't accept sa nga muna nga mga reason. So, agreeable man sila. Okay. Katuan ko sir, no terminal policy sa downtown area, nagligan lang ng adlaw ninyo ginpatuman, sang istrikto kamusta ang implementation, may mga nagtuman ginman, or may ara ka mo driver nga nagtuhan, nga nagasupak sa nga pagsulundan, sir? To correct lang siguro, bali last week kami actually, hindi lang last day lang kami nag-implement. Last week pa na kami nag-implement, no? Ang aton ginimo to since may ara kita nga rule or ordinances nga no terminal policy. So mo ito sa kabagay kita hindi ko sila nga ano ang nature sa ila bilang pagbiyahe. So bibili gid sila, knowledgeable kabalo sila. So nagsiling ko no, since ang effect mabaguhan ka mo, in return gitagaan ka mo sa akon, natagaan ta ka mo sa inyong request man in return. So naghatag kita sa pabor, siling ko okay up to 2 jeepneys lang. O galing after the days nga mga patuman ta, may ara gid nga tigagapon bagol nga instead sa duha matundot na sa dito ay early pa sa likod nga kuno tinay mo na sila tatlo, masiling naman sila nga ilang madakat naman na siya, pero that is not our agreement. Sila ko dapat tulaton nyo ka maglakat, mabakante. Kung wala problema, kay masakay pa man natin sa sapiat na nakabilin ng isa. Correct. So amo na siling ko, ang problema sa aton, kay gaga-start ang pag-violate naton. Kasi simple nga policy, nag-agree naman ka mo, gitagaan ta mo pabor namon. Masupak ka mo mismo gasupak. So mo to, amenable man sila. So sige, next time daw, hindi na sila mag-violate. So nag-request ko na siling ko, kung anong ginatag ko sa inyo, itagaan nyo man, iatag nyo man sa akon ng akon gusto. So, okay man sila, Action Mart. Yes, no terminal policy na sa adine, sir. Amo naging basihan ninyo nga City Ordinance number 338, di ba, no? Yes, 338. Yes, correct. No, parare, sir. Damo nga pamangkot, bangod sila mismo nakamutik nga ang pila ka mga ordinansa diri sa Bacolod, hindi gibantanan. Pipila ka mga ordinansa sa Bacolod. Hambal daw agi lang ang implementation. Isa diri ang may agot is trapiko. Now, paano naton sir mapasiguro sa publiko nga ining ginapatuman nga no terminal policy magapadayon? Well, yes, daw ka budlay mag-promise, no? But ang akon lang siguro, Action Marl, no? Aminable man kita nga medyo jutay ang aton nga personnel. Jutay ang aton nga mga manpower, no? But yet, ang ginhambal ko sa ila kagina, we are familiar na ginatawag nga ningas kugon daw, no? Amo na nato nabasahan pero may nga mga komento. Pero on my part, siguro hindi ta na ang ma-assure ko lang siguro, no? So long as makaya sa namon nga puwersa, wala ko nagapabaya. In fact, kagina sa mga alauna, naga-keep on meeting ako sa akon nga mga supervisor, mga uniform personnel naton nga pulis. Kag isa sa nga gin-lay down ko nga rule, siling ko, you list down all our accomplishment every day, no? Every day. So, after ma-accomplish tag isa ka bagay, ilista ninyo and then after days and days to come, i-follow up nyo, i-maintain ninyo, i-sustain ninyo. So, amo na nga ako nga palisi kagina. Which, di ta ka sigurado. Kasi siyempre, amo na ganihambal ko, ang kulang natin is manpower. Pero, still, I think na ano nila, na-absorb naman nila. So, with that, siyempre araman ko, i-follow up ko man sila gyapon. I will see to it niya, masustain ang gina-implement natin. So, para mawala ang tawag nila nga ningas kugon na digitally.
Okay, siya isingit ko niho kay apat gid ka mga messages dari ang nabaton ko. Parte bala sa operation ninyo sa mga tricycle nga nagabiyahe ni. Ang ila sa concern sir is anong patakaran sa mga private iya nga tricycle ko no. Ari isa dari nagalabay permi sa bread ko. Anong patakaran sir? Well, ang ato kagina no, very clear gid sa amo aton nga mga organizations ang motorsiklo. Now, kagina kay more ang kagina nga mga member or associations ng tricycle. Gintry ko sila mo action miles nga i-raise ang ilang mga problema. Kung pamatian ko sila isa-isa, hindi mapasalot ang isa, gustong isa ma-raise gid halastan. Pero guro kung sugtan ko sila hasta buwas kami mababati ay isang problema nila sa kadamo lang. But one thing ang common nga ginareklamo nila sa mga association, ang kulurom. Ang kulurom nga wala ka control, wala sila sang particular nga ruta. So ano nga akong gina-assure sila, silong ko, una best, kulurom by kulurom per se is illegal or hindi siya allowed, no? So definitely siling ko, still, I cannot promise the whole ma-prevent, madula tagid, yet isa na sa akong project kay kasi ako man hindi man ko gusto sa mga nagabaray lang pag gusto nga tricycle kasi kabalogit sila action mal ining mga association may ara ni sila nga party nang daw certain or may mga na-describe na ni sila nga ruta so lagi na sila allowed. Aside from that, they are considered out of route. Much more nga kung wala sila sa franchise nga magbiyahe, consider sila kulurom. So ako na ako yun na sure sila kaginasin ko in return amo lang ako lang mahimo guro in return upilitan ko na hindi ko na kapwede ka babaya action man. So amo lang to no kay since amo man na ilakumon nga ginareklamo. So by tomorrow or next week action mal makita ta at least may mga difference na gamay. Tinguan namon kagina kung foreign pool lang gali kagina nag-operate kita to sa Singkang bahin. Naka-impound na daw around mga more or less 10 ka kulurom nga mga tricycle. So amo na aton ginahimo no sobrang ambal ko sila matamat lang ni. So hindi namon pwede nga daw kuan gid simultaneous nga dungan-dungan gid kay hindi naton kaya sa manpower. Yes. Lastly, sir, imo sa mensahe sa mga motorista to dari sa Bacolod. Go ahead. So, the same man na Japon, kagina no, sa aton ng mga motorist, amo na gina-focus ko sila. One thing ginapa-remind ta sila, no, follow lang sila what is allowed or anong dapat. Do not dare nga mag-violate kasi gina-inform ko sila nga this time will be may mga strict implementation kita. So ginatinguan ginamon nga mapabago, mapatinlo, mapatawhay ang aton dalanon sa siyudad sa Bacolod. So with that ako minabol man sila. So again, amo lang na ako always yung ginasulit. Please cooperate lang sa aton nga mga enforcers kay kami ginatinguan talaga ang insakto. So amo lang na Sunmar. Salamat gid Major John G. Liba, sir. Thank you kag mayong gabi. Yeah, thank you mga Action Mile mayong gabi. Ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority nga talatapante kabay pa nga magaresulta ini sang positibo kag maayo lang nga pagplastar kontra trapiko diri sa Bacolod ang ato sa nga pag-istoryahan POJ kaman o kon tricycle kaman. Hambal ni Liba amat-amaton talang. Alas 8:36, Action Radio Philippine Standard Time. Isingit ko ng balita angot sa STL. Mga ka-action kay damo sang gahulat nyo. Damo sa mga mensaheng ako sa cellphone. No? Now, ang operator, maintainer, o kon financier mga ka-action sa likod sang sading illegal nga operation sa STL, hindi lang sa Bacolod kundi sa Bugos nga Negros Occidental, sin-oayhan amo ng pamangkot sa publiko. Action Firing Line. Plus, may ara ba lang nga public official nga kahimbon man sa ning operation ni? Ang latest, kay nasunod kay NBI agent in charge, Attorney Renwa Baldovino. Natumbod na nila, nakilala na nila, hala sino ni? Action Firing Line. Ipalayag nilang angalan kung mapasaka nila formal na ang kaso magkakso na hangkat di sa NBI Bacolod kung paano ninyo pamatudan na
nga kasuhan gid kung 100% nga sure nga mo ginasang operator o kung sa likod sa sining illegal STL operation. Kung madanuban nagligad duha to ka mga lalaki ang nagtuhad nga nagakolektagin sa mga taya sa STL sulod sang public market illegal kay manti walay sa nagakaigo nga lisensya. Kag bunggo ini siya sa naga-operar nga legal iya kag nagaisahanon nga ginatagan prangkisa sa PCSO. Amo ni Super Lucky Bigglers Incorporated. Pero ang natabo sa duwa makaaksyon bisan pa kaya pasakaan dayon sang kaso dasig man nga nagapiyansa Action Firing Line. tigwa dayon sa prisuhan ni pabangkot sinong nagpiyansa to sila diin nagalid ang kwarta nga ginpiyansa kay bisan sinong pabangkoton mahambal gid nga kun inila nagkanadakpan ang saligan magluwas lamang kun may sinuktan sila guro 132,000 mo ang kabugusan nga piyansa nilang isa 60,000 ang isa 72 ti konsumahon 132,000 Action Firing Line. Firing Line. ara na yun piyansa na yun ang resulta ti gwa temporaryo sa prisuhan. Ang question ko dali sa NBI kung manabalaan nyo nagidman nga sinong sa likod sang saning illegal operation kay inang nga tawo o kung mga tawo kilala abi nga personalidad may kapits gobyerno kung basi bantog man gani nga politiko ano ang matabo pwede niyo ba lang dakpon man kag kasuhan dapat gini mo nang imuon dako-dako nga pamangkot sa inyo galing kay Tagalog sa si Attorney Renua Baldovino Tagalogon tayo para kasi may anak kadakson Elbray Baldovino dugay sa Tagalogon ta parang at least ay ni kuan man na suggestion lang sa NBI pagi ginapamunuan sumong ni Attorney Renua Baldovino so Tagalogon tabi ang tanong dito Attorney Baldovino sir ngayon na nakilala nyo na kung sino talaga ang grupo or tao or personalidad sa likod ng illegal na operation na ito. Okay ba Naxol Ray? Ngayon mo magtagalog? Action Firing Line. Firing Line. Sa likod ng illegal na operation na ito, paano natin mapasiguro sa publiko sila pwede rin ma-arrestar at makasuhan. Action Firing Line. Firing Line. Yan ang malaking katanungan, Sir Baldovino. Pag illegal, dapat walang pinipili. At kapag napatunayan kung yan talaga ang operator, ang maintainer o financier, gaya ng sinabi mo kanina sa interview ng media. Pwedeng kasuhan dahil sinabi mo yan ang nakasulat sa batas. Action Firing Line. Firing Line. Kag sa aton mga kaaksyon, balik ta silunggo. Sa aton mga kaaksyon, nga mahilig magtaya sa STL. Ang STL sa Bacolod kag Negros Occidental, legal. Basta nakaangot sa prangkisa nga Super Lucky Bigglers Incorporated. Pero kung way gani, way na sang damo nga istorya, illegal kag pwede gid nga dakpon. Hindi lang sa NBI kundi sa pati PNP pwede nga mag-arestar mga kaso. O galing, ang reklamo ginpadangat sa NBI. Kaya hapon, may ara sang operation dito naman banwa sa Bidalbagan kag Sipalay. Ang natabo may test bet may pagtaya parang kumpirmahon. Ti aragin man may operation o galing ang balita mo ni. Nakahapon sa raid ng ipatagayon nila, sarado ng balay, way nag-operate. Action Firing Line. Firing Line. Isa lang bot sa lingon, sila may nakatimbre sila Tigil pa dalaan sa pena ang tag-iyas ang property. Kay kadamo di sang pwede ko makasuhan hambal ni Baldovino. Pating manugtaya pwede gali makasuhan di. Attorney?
nagsagawa kami ng operation dahil sa dumating na impormasyon sa amin na mayroong nag-ooperate ng STL sa pangalan under the name ng Vikings Peryahan ng Bayan sa Binalbagan at sa Sipalay City. Bago po namin isinagawa yung operation namin, nung matanggap namin yung impormasyon noong August 6, ay nag-test bet kami. Nagpataya kami doon sa informante namin. Kaya meron kaming ebidensya dito na nakuha na nagpapataya ang Vikings sa Binalbagan at sa Sipalay. Pagkatapos noon, nagsagawa pa rin kami ng surveillance noong August 8 para ma-verify namin ang operation ng Vikings sa Sipalay at sa Binalbagan. At na-prove namin na nag-ooperate nga ang Vikings sa nasabing mga lugar na ito, Sipalay at saka Binalbagan. Kaya po noong Wednesday, isinagawa namin yung operation namin para arestuhin yung mga taong involved dito sa illegal operation ng Vikings sa Peryahan ng Bayan. Yung nga lang po, sila ay sarado na. Nagsara na sila kahapon, August 10, nung nandun yung mga tauhan natin. Andito po ang mga picture, meron din po kayong mga video na nakuha na magpapatunay na nag-ooperate sila. Dahil August 9 po, nag-ooperate pa yung mga yan eh. Pero pagdating ng mga tauhan natin noong August 10, ay huminto sila sa operation. Nangangahulugan, baka nagpalamig lang ito, pwedeng temporary lang na nag-close ito, pwede rin magbukas sila sa mga susunod na mga araw. Narito po, at meron din kaming ibibigay na video para lang pagpapatunay na merong ginagawang illegal na operation ang Vikings sa Sipalay City at sa Binalbagan. Magkakandak kami ng mas malaliman na investigasyon dahil kilala po namin kung sino ang may-ari ng lote o building kung saan nag-ooperate itong illegal na STL. Nag-issue na po ang NBI ng subpoena para doon sa mga may-ari ng mga lugar na ito para maimbestigahan namin at ipaliwanag nila kung bakit pinahintulutan nila na mag-operate ang illegal na STL na ito sa kanilang building o lote. Alam po natin na may parusa pag pinahintulutan mo na mag-operate yan sa iyong lugar. Ang impormasyon namin, nag-umpisa silang mag-operate yan nung itong mga unang linggo lang ng Agosto. Maaari pong related yan sa Bacolod, yung hinuli naming una dito sa Bacolod. Kagaya po ng nabanggit ko noon, nung manghuli tayo sa Bacolod, ang impormasyon namin, hindi lang sila dito sa Bacolod City nag-ooperate, kundi kahit sa labas ng Bacolod. Ito na nga po. Hindi naman nangangahulugan na permanenteng sarado ito. Baka magbubukas pa rin po sila. Kaya babala po ito. Sinabi na namin, paalala sa kanila na ang SLBI lang po ang authorized agent corporation ng PCSO dito sa Negros Occidental at Bacolod. Ngayon kung magpapile kami ng kaso sa mga susunod na mga araw, pwede namin i-disclose yung mga pangalan. Under Republic Act 9287 nga, yung participation nila na owner sila sa lot o building kung saan ginaganap yung illegal na STL operation. Magsasagawa pa kami ng mas malalimang investigasyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Life extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binanuhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog,
Ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok.
Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang. August 11, 2022 edisyon sa Action Firing Line. Magatagop naman temporaryo. Ako naman, Action na Marlon Henovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1. Life Extension, Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor.